Kag sa number 1, diesel naglapak na sa masobra 120 pesos kada litro. Subong nga adlaw ginpatuman ang halos sa 17 pesos nga dugang pagid nga saka sa kada litro sang diesel kag halos sa 10 pesos naman ang sa gasoline. Gani kung libuto ng mga gas station sa Bacolod, nag-range sa 118 pesos tubtub 125 pesos na ang litro sang diesel. Samtang ang gasoline naman, yara sa 93 tubtub 98 pesos ang litro. Ang Department of Energy nagpasalig nga mayara pa sang supply sang diesel ang mga petroleum companies sa Pilipinas para sa 45 o 45 kaadlaw kag supply sang gasoline para sa 53 kaadlaw. Ginakwestiyon karon sang netizens kung nga agrabe kadako sa diferensya sang bilis sang produkto petrolyo sa Pilipinas kung ikumpara sa neighboring countries pareho sang Thailand. Sunod sa kay DOE Secretary Sharon Garin, inibangod may subsidy ang gobyerno sa iban nga pungsod sa pagbakal sang produkto petrolyo. Hindi man makapasilabot ang gobyerno sa presyohan ng isang bilis ang produkto petrolyo bangod sa nga oil deregulation law. Ang kompetisyon na nagadikta sang presyohan ay sang kada kumpanya. Our country kasi, first off, many of these countries have subsidies. No? Sabihin, parang siya-subsidize nila yung presyo. Pag bumibili ka sa gas station, may binabayaran na yung gobyerno dyan para hindi ka mataas yung presyo ng nabibili mo. Thailand, I think, has subsidies. Even Malaysia and Indonesia, no? And then second is wala po tayong mga indigenous source. We don't have oil in this country. Maliit lang. This is an unregulated industry because of the oil deregulation. So, we leave it to the companies also to determine the price with the proper pegging sa maps. Ano?